Malipayon nga ginbaton sang pumuluyo sang Gotera St, Guimbal, Iloilo ang iya nadag-an sa 1-2 Panalo Part 24 Promo sang Bombo Radyo kag Star FM subong nga adlaw, Nobyembre 26. Iniya mo si Flor Espedion, 67 years old, kag naggamit sang R-Florete coupon bilang iyang proof of purchase. Nakabaton nini sang 1,000 peso cash kag Orocan nga balde nga may unod nga gift pack. Suno kay Espedion, gamiton sini ang kwarta nga iya nadag-an bilang dugang nga pangbakal sang madamo pa nga proof of purchase. Nagapasalamat manini sa Bombo Radyo sa tanan nga mga sponsors, bangod na tagan man siya sang kahigalyunan nga temprano nga makabaton sang pamaskwa. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Thank you so much sa Bombo Radyo, kag sa tanan nga mga sponsors, neighborhood namon dira. Mag-join man ka sang 1-2 Panalo ng Bombo Radyo and Star FM para kamo man makakuha sang early Christmas. Basta radyo, Bombo. Star FM, it's all for you.